Hello maday, may adlaw sa inyo. Kag tani kamo naman ang ana sa mayong kaymitangan. Kag madamo gyud salamat sa inyo nga paglantaw, kag pagpadayon nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Tungod sa nagakalatabo, madamo sa mga tao nga gusto makabulig. Gani nahimo ang community pantry. Maayo ina siya kay makabulig sa kadam-an nga nagakinahanglan. Pero ang iban ginaabusuhan. Wala na nagpangita sa obra. Naghulat na lang sang ayuda kag sa community pantry para makakaon sila. Ang iban maka-request bongga, puwerte magdemanda. Mga patay huya amo nang tawag sa ila. Parehas na ni kay Chay. Take note, taga-iban nga barangay nag-request pero ginbuligan siya. Nagapangayo sang bulig pero pating ayuda gendalas-das pa niya. Dahil perting gutom, naging saka sang hangin ang inyong ulo, bilog nga pamilya. Wara na, buligan na siya. Nag-request na siya, okay na. Biskan tagapiya ka barangay, sige, buligan siya. Ang problema, hindi siya magkadto. Kay ipalalamove niya pa. Special delivery para sa inyong pamilya. Ay nano, nagkalasupay ka mo? Kag nagbololoang ka mo? Kamu na ginahambang community pantry makabulig, pero ginaabuso ninyo. Wato na, buligan na siya. Tagapya ka barangay, buligan na siya. Ipalalamove pa. Special sila. May issue pa. Kaya ang gusto, 16 kapak ang ila. 16 kapak. 16 kapak ang kinahanglan nila. Kay buot silingon, 16 nga batugan sila. 16 nga wala nabalaan biskan magdiskarte sila. Simpleng istorya. 16 ka mga langlang sila. Kung maka-request, makademanda, damo. Kung hindi mahatag, akig pa sila. True qualities. Sang isa ka patay huya. Matapos ng pandemya, tanan nga patay huya, nagtinambok sila. Kasi naghulat na lang sa ayuda. Naghulat sa community pantry para makakaon sila. Wala na sila nag-ubra, wala na nagdiskarte. Nagpadako na lang sang itlog. Kagang ilang buyon, may second floor na. Gani para sa mga patay huya, dira. Pila ka mo. Kaya pa nagtaganta ka mo sang ayuda. Aray ho, isa ka pak sang ubo kag sipon dalabarukoy. Duha ka lata sang palanakit sang lawas kag hilana. May paaman pa. Wala sang panabor kag hindi makapanimako. Para magkalaubos ka mo. Kadamo na sang problema, nagdogang pa ka mo. Tinunto ng inyo.